Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Isa sa mga nagapangunang rason sa kamatayon sa Pilipinas ang tugas ng aksidente sa motorsiklo. Sa 2019 gani nga data sa Land Transportation Office, ini ang pangsyam. Ini ang luyag solusyonan ni May Cueva, Road Safety Advocate sa Bacolod City. Pinaagi sa iya Project Cares. Ang iya mga proyekto para ini ang matuman hibaluunta. Mga puso subong agay istoryahan naton ang mga tikang o kung mga pamaagi agon mapaiway kita kagang aton mga pinalangga nga mga himata sa aksidente sa dalan. Road safety mga puso, aton topiko kaupod naton subong aga si Miss May. Miss May, good morning. Good morning, Adrian. Good morning. Kamusta ka Miss May? Subong nga may ara kita sang pandemya. Well, stay at home most of the time. Kag, syempre, cooperate kita sa aton ginapanawagan sa aton local governments para sa aton safety. Miss May, among other things nga road safety man ang imo advocacy sa imo pangabuhi. Is this something personal para sa imo? Nakita ko kung ano ka-chaotic sa aton traffic situation dili sa Bacolod kag everywhere else. So nakita ko ang need to have safer school zones. Dapat may mobility and transportation safety gid. Hindi lang para sa mga PWDs, kundi para man sa mga elderly, sa mga nagabusog, kag sa mga women, may mga bit-bit na kabataan. Para sa tanan dapat. Miss, madamo sa mahilig magsakay sa motorsiklo. At the same time, wala man untat ang pagtaas sa mga nagakadisgrasya. Dapat bala limitahan ini and cut the route of the many accidents kinagaluntad sa atong lugar? Kabalo kamo nga ang motorcycle sa pagsakay 38% ang tsansa nyo nga madisgrasya kamo. Pero tandaan kita ni sa gapalamati no, ang helmet law naton may kaayuhan gina product standard gid nga quality. Hindi lang do hampanganan kay imbis nga ma-save ang ulo nyo pag nadisgrasya kamo ay may takong tendency nga matuslok ka mo, mabulag ka mo, or mabuka ang ulo nyo. Ang mga kabataan nga ginadala sa mga ginikanan sa motorcycle. Kay may layi kita subong nga mga children. Oo. Especially hindi kalabot bala sa pedal nila, no? Hindi na pwede kay Jay dalon. Your advocacy has become far-reaching. Pati sa abroad nakilala ang imo proyekto kag imo advokasya agud syempre makasalbar sa mas madamo nga pangabuhi. Ang Project Cares, we are one of the pioneer members of the Global Alliance of NGOs for Road Safety kag sa International Road Victims Partnership. Amo ni ginaistorya na namon dito sa international level na paglabot sa United Nations kag World Health Organization, ginahimo nila into laws nga ginapasa man sa different countries all over the world. For a third world country like the Philippines, ano dapat himuon agud mas madamo nga mga kabuhi ang aton masalbar? Sa tan nga zone sa himuon ta safe kag magaupod kita sa engineering sa mga local governments kag DPWH para maging advisor ang inabang papatigayon sa at least minimum of 3-star quality for roads. Amo na siya dapat. Updanan naton sa mga signages, sa mga road correct nga mga pedestrian lanes, mga sidewalks, bike lanes. So, i-provide na nato no sang proper nga road designs. Makita man ng sang tawo kung pasalawayon, makita naging nga red, mag-go siya gyapon sa intersection. Di mas niya kay wala enforcer nga madakop. Kita po na bala mga tambutso no, nga ami ara kita smoke belching. No, nga ginakuha natin sa ato environment and most especially for road users nga may mga asthma, di ba? Gasakay sila sa tricycle, halaga itom lang ang tambutso ginahaklo nila. Sometimes ang tawo no pabuhi patani. Pero tanawa bala kung hindi efficient, kag hindi effective ang first aider naton. Dapat dasig no ang pag-respond naton. Miss May, subong mga estudyante pa lang pwede na magdala sa motorsiklo. You think we need to implement stringent measures agon hindi na magdugang pa ang mga kabuhi nga nagakautas? Correction gid. Students sila, but if they are minors and they do not have driver's license, they hindi gid sila dapat mag-drive. Wala gid sila sang legal
capacity and permission to drive. Kay only those nga may mga lisensya or driver's license, anybody nga nagabakal sa motorcycle kay tungod forgives, no? Ang mga forgives and forget gali. Na forget sila nga may Forgives and forget. Oo, kay may forget ang ilab lang nga dako nga responsibilities, Okay, no? Nga dako okay. gali, hindi lang makatungtong sa motorcycle, do sikat na sila. First bike ya pa lang, first bike, motorcycle, first motor. ang baklon, Okay. ang first motor ya, pang racing dayon, ba ang high speed dayon baklon ya. Kita ka na gabuntot, sige lang overtake, makita mo ang pila pa ka minutes sa intersection, basing kabalo ka nga may ambulance nakita mo, mabit the red light kagihapon. Miss May, in summary, motorcycle is a way of life para sa madamo naton nga mga kapuso. Anong panugyan mo nga malipod sa mga motorista naton? Sila nga mga nagagamit sang aton mga dalanon. Go ahead. Mga motorcycle riders, ang kabuhi isa lang. Wala na niya spare parts or replacement. Ang motorcycle, pwede nato niya maislan. Kung ang kabuhi ninyo, inyo kamot, inyo tiil, pag nautod na, hindi na maislan. Tandaan tagin mga kapuso, una tagin paminsaron sa tag sa magwa sa aton panimalay amo ang safety. Hindi taman matuod mapaktan kung saan umabot ang disgrasya, pero bentahagid kung sa tanan nga tion, nagahalong kita.